malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma, dali gid lang pasiplat lang gid ko sa amon sa ni text hotline, buhinan ko lang diring ila mga mensahe. Good PM Tita Wilma. Yes, 14:38 imo pamangkot na sabat ko na ni kaina na. Magandang hapon po Tita, please great happy birthday or birthday greetings, no? Please, birthday greetings to Corazon Pomperada of Silay City. Today, June 13, from someone who cares. From the staff of Heart
Center. Dr. John, salamat po tita. Take care. Salamat pagi na sa itong text hotline. 1823. So, dira sa kay Corazon Pomperada sa Salay City. Happy birthday sa imo. Halin sa staff sang Heart Center kay Dr. John. Nag-celebrate sa birthday niya subong. Good afternoon, Inday We. Lihog lang ko Tamiel. Cristales family, diri lang sa Silay. Inday We lang kay magulang ako sa imo. Salamat gid, God bless. Wala na ya problema kay tiing tanan nagatawag sa magulang o kun manghud sa akon. Tita We gid na. Well, anyway, thank you so much 0407 sa mga taga Silay dira sa inyo. Salamat gid ha. Good PM Tita We, April Joy Gastonia. Check attendance lang. Text lang ko dyan na kay gaugtas ko sa loading sa FB ko. Hehe. Tamya lang kay Chay Buday Pilingon sa Padok Mahigugmaon Barangay Tango. Thanks gid to well. God bless and to all ARB staff. Salamat gid 1713 Day Joy. Salamat gid kag mayong hapon. Karon naman dugay-dugay ang pila naton ka mga greetings kay si Tita Wilma magabasa na isang aton sulat para iya karon nga adlaw. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay. Ang atong letter sender sa karon isa man ka Iloy, isa naman ka Lola. Kung anong kaungdan sang sulat nga ginpadala sang nagapatawag kay Rowena sang Bago. Ang iya siniya sulat sa ito nagasiling. Dear Tita Wilma, kabay pa nga mabasa mo ang akon sulat. Isa ko ka byuda, kag senior citizen na. Taguan lang ako sa ngalan Rowena sang Bago City. Sa kaluoy sang Dios, may gamay ako nga ginabaton nga pension kag ginahatag sang bata ko sa abroad. Kay ako ang caretaker sang iya balay. Okay lang man sa akon. Tungod, mahiligin man ako nga mag-isahanon. Matawhay, malinong ang kabuhi ko, kag kanami isang pamatyagan ko kon hindi magahod, kag nagaisahanon lang ako, tungod mahilig ako magbasa. Ba, do makarelate ko gamay ba? Ha? Tita, abi mo ganado gid ako kon makasugod ako sa pagsulat kag pagbasa. May nagakanta happy birthday. Kag iban pagid kun amo sini ang palibot. Pirmi man ako nagapangamuyo. Kag feel ko gid ang presence sang Holy Spirit sa sulod. Kagwa sang amon balay. Ang problema ko, natungod ini sa akon bata kag mga apo, kay tungod nagsaylo na sila diri sa amon. Malipayon naman ako, nga upod ko sila, samtang ato sa Saudi ang akon umagan. Galing Tita Wilma natalupangdan ko, nga kaluya na sang akon mga tuhod.
kag daw halos hindi ako na makalakhat. Daw wala naman nagaepekto ang bulo nga ginainom ko. Hindi ko man masaligan nga atipanon kag alalayan ako sang bata ko, tungod ginaatipan niya ang iya, mga bata nga magagmay pa. May ara ako balay sa uma, sa lugar sang akon ginikanan. Kag tungod sining akon sitwasyon, plano ko nga magpauli didto kag didto na lang mag-estar para hindi ako pabugat sa akon bata. Galing kay may isa ka bagay nga nagagamo sa pensar ko. Madulaan upod ang akon anak kag nga akon mga apo, tungod sila-sila na lang nga mag-iloy ang mabilin diri sa balay. Kaginbilin pa sa akon sang umagad ko nga opdan ko sila para hindi siya magkabalaka samtang ato siya sa Saudi nagatrabaho. Nabudlayan ko sang akon sitwasyon, Tita Wilma. Nagagamuman ang pensar ko. Kabay nga mabasahan mo ining akon sulat, kag mahangpan man ako sang mga nagapamati. Ang amon radyo diri sa balay, gamay lang gid. Pero pagbugtaw sa aga, wala na ina patay-patay. Hasta pagtulog sa gabi. Salamat gid kag maayong hapon sa tanan. Rowena Sengbago. Naghambal na ang lola ang Iloy sa iya sinusitwasyon. Bao mga anak. But anyway, sa imo Rowena, salamat kag maayong hapon gid. Na? Salamat sa imo gin palabot rewrite ko lang gamay. O para daw kag ikaw nakabalo, may kabalo kong maintindihan mo, na? Ang akon siniman pag basa sang imo sulat dariya sa This Is My Life. Salamat man sa imo pagdulong, kag salamat gid sa iton pagkitaay, na? Sa imo Inday Ruwen na pasensya lang kay ti wala ako gid siling mahatag nga malawig-lawig nga oras para makaistoryahan ay gigitas ng malawig kay ti ako gakalit man ko sang oras ko mo, di bala? Anyway, sa imo ang akon balatyagon ara sa imo man sitwasyon, na? Nagabatsyag man ako sang imo kabudlayan. Kay ti makita ko man wala man katulog nagsaka. Kay ti pinsaron mo ari kami sa 4th floor pero makatakang-takang kagin man kun hungdon mo, na, di bala? Pero may na nakaistorya tagamay sa dalom. Pamo ka na. Anyway, Inday Rowena, salamat sa pagsalig mo. Salamat sa pagsalig mo nga mabuksan mo ang imo sitwasyon nga problema para sa imo kay Tita Wilma. Ginaapresyar ko gid ina. Magamay nga bagay para sa iban pero sa natungdan dako na ina. Amo na yung siling naton kung ang problema mag-abot sa aton kabuhi, hindi naton mapaanggid sa problema sang tagsa-tagsa. May ara ulo ang gid pero may kinatuhay, hindi bala? Masiling ka nga amo-amo ng problema ko pero nga adu ka bugat gid sang akon nga problema na tungod sinang abang. Lain naman nga ang gulo kag lain ang background. Paamo ka na. No, pero actually amugin man sina ang nagakatabo, di bala? Kag sa karon nga panahon kun aton man gid tan awon ang sitwasyon sa mga senior citizen. Ako man nagsugod pa lang kay tibag-o pa lang si Tito We nag-60. Di man nagsugod ti I don't know kung pila pa ka years kag ma-experience naton ang sitwasyon nga
updanay ka mo sang imo umagad sang imo anak sa isa ka puluyan. Hindi naman pwede nga magbulagay kami, tikiduha naman lang kami, di ba la? Amo na sila nga bisan, anuman nga kritisismo, anuman nga mulay, ginikanan is ginikanan para sa kayuhan sang iya anak, di ba la? Kung hindi makaintyende, pasensyas, kung hindi kanila maintindihan. Pero sa ila hindi pag-intyende sa imo, dira kakuha sang leksyon, dira kakuha nga matun-an mo kung paano mo mapapati sa ila nga nagsala sila sa ila pagpati sa imo. As long nga maayong imo ginahimo para sa imo pamilya, para sa imo kabataan, wala sang nakahibalo sinatanan nga ina para sa kaayuhan kundi ang mahal nga Dios gid lamang. Ang mga nagakomento kag naga-criticize na ipangamuyo na lang, hindi na tayo mangita gamo pa mo kay na bala kay kabudlay kun may ara disgustuhanay lainay sang buot na bugat ang pagsinalayo nami bala happy lang na kinanglan you home lang takay ka nami iyakon nagayuhom kag may kalinong kag may paghigugma sa atong tag sa kabalatyagon. Ay kadistorbo kita sa kasadya nila sa gwa gali kay ang aton sini drama department ba nag-celebrate sang birthday sang amon sini station manager nga last week pa to last Friday. Wala sila subong sila may recording. Ga-enjoy sila manupod ga SML. Anyway, enjoy lang kamo daan ha. Okay areho. Kantuan tabala kay ti ini concern din naton ang sitwasyon ni Rowena kay ti senior na mo na senior citizen na si Inday Rowena, di ba la? Hay ho, kabudlay gin man. Kaya mo na siling bala na maistorya na ginlang ko na ako niya kung sa akon man pagtanaw sa sitwasyon ginikanan amay kag iloy sa pagpangabuhi, ano man lang kabuhi sa kalibutan man, ang life cycle, di bala? Kung kita na natao sa kalibutan tungod sa aton ginikanan, ginatipan kita sa aton ginikanan, kagin pangabudlayan kita sa aton ginikanan nga, mapadako, mapaeskwela, matudluan sa mga maayo nga mga bagay, tugtub sa aton kag nagpasad man kita sa aton kaugalingon nga pamilya, routine na, di ko lang taon natin, cycle mo, na, kung kung kita sang kabataan, kung anong nahimo sang ginikanan naton sa ilan nahimo may naton, kung anong diferensya na correction na naton, kag natinguhaan naton, nga ang mga hindi maayo, hindi naton ma-apply sa aton mga kabataan, kundi kung paano naton ina mahimo nga maayo para sa aton mga kabataan, para mangin, maayo man sila nga ginikanan sa palaabuton. O, di ba? Pag-abot na sa punto, nga ang ato niya cycle, ara na sa putuk-putukan, naka-retired ka na sa imo trabaho, amo na siling naton. Siling nila, kadto ka bala sa mga kinder school, sa mga elementary school, mga lola, mga lolo, na mga amo nang nagadulong kag nagasugat, nagatipan sang ila mga apo. Di bala ko ninyo ina, nan. Especially nga by August sa opening classes, almost or 100% naga face-to-face classes, ara kita ay na naman kamo. Na, ti amo na siyang preparahan na iton, kag syempre kung nagaedad na, mga 50s, late 50s, kung mid-50s na ikaw, may mga palatandaan na sa mga ginabulubatsyag sa lawas. Hindi bala? Ara na. May ara ka na ginabatsyag nga, ining mga taas imo kalamay, taas imo dugo. Di ba lamang yung mga mamo na gasakit-sakit na ang tuhod, galay-alay ng hawak, ba ang balaan mo gin ang age range sang ina nga tumpok sang mga sang pila ka bilog dali sa piyak naman ang mga edad nila mo tupiko nila mga amo niya mo na right devila pero kunada na gani mga manug 60 55 up bow may maintenance ka na. Ano yung maintenance? Bisa mag-reunion, gani magkinitanay, no? Amo ina. Ay, oo. Ti isa dira, kay magpangabuhi ng aton mga kabataan, back to square one naman ang mga ginikanan kay maalalay naman sa ila mga kaapuhan. Ti amo ni natabo sa atong sini letter sender kay Inday Rowena. Na hindi ba Rowena? Nakapangaman ang imo sinibata.
nakapamana ang imo sinibata pagkatapos ti may kabataan sila nangabay ang imo ang imo umagangan ang imo umagad kay ti nag-abroad siya nga kun pwede na updan mo ang mga kabataan kag syempre ang anak mo di bala nami gid man kun may nagaalalay na galing kay ti nagabatsyag-batsyag na ikaw ti sa imo problema gid na kay medyo may ginabatsyag-batsyag na ikaw pero kung ano ya kung ako lang gid ya na ti sulo sa imo may ginabaton-baton may ginabaton ka man nga pension nga husto-hustuhan lang ti kung gusto mo ya magbulag sa imo bata sa ila pagpangabuhi pwede bisan imo pa na kaugalingon nga balay kay may pulian ka naman kay hindi mo naman kinahanglan ang dako nga balay tungod isahanon ka naman kag hindi mo na matatapan. Kung may pwede ka tupulian sa imo ginikanan sang una nga balay nga may sili mo may ato ka nga gamay nga balay kung ako sa imo didto kay ti daw mo nang ginaplano mo kumpormi na si Tita Wilma as long nga happy ikaw pamasyar ka lang sa imo mga apo pamasyar ka lang sa imo mga anak intsendihon ka gina nila or maintsindihan ka gina nila pero siguro posibilidad hindi ka pagpasugtan sang umagad mo o kung sang bata mo kung ikaw lang isa since nga masarang-sarangan mo naman, mangita ka sang pwede mo updon. Hindi bala Inderona Travas, sundan yung si Inderona. Hubin-hubin pa yung si Inderona, pero maglakat may upod siya. Do kay nami lang bala, na? Nga i-enjoy naton, ang aton kaugalingon samtang kita nagaedad. Kay kung ada ka na sa 60s, sa mga nagaedad 60 na ba, may mga group chat na, mga high school mga kabatch mo sa high school, mga friends mo sa college, mamayara na nga ti, way naman tao bro, i-enjoy ta naman nabili na ton nga mga tinuig sa kalibutan, samtang, yes, siling ko, uy, insakto, gina, buka nami, ginasakon ka din maghambal. Oo, enjoy. Kaya siling ko na, samtang makatindog pa ka mo, samtang makayuhom pa ka mo, makatindog ka mo, makalakat-lakat ka mo, ay himuan yung gid na. Kag kinahanglan preparahan yung gid ang inyo kaugalingon nga may ara gid kamo na sipot-supot nga ginatago-tago para sa inyo kaugalingon. Kay ang aton mga kabataan kung magpangabuhi na maintindihan naton, kung hindi mo man maintindihan, intindihon mo gid. Kay priority na nila sina ang ila kaugalingon nga pamilya, ang ila asawa, ila bana, ila kabataan. Kita ginikanan, yes. May ara kabataan, nga bo ginautitid ginila sa pag-atipan ang ila ginikanan. Maswerte na nga klase sang ginikanan. May mga kabataan man nga nay gusto taman ka, magusto taman ka, or pa or tay atipan nun, boanhon ko ni kado, hindi naman ko kaginawas ang akon mga kabataan sa akon mga obligasyon. Yes, lain bala, no, nga anggulo sang kabuhi. Which is nga magkasiling kita mismo nga natungdan makahibalo magbaton sa sitwasyon inday ruwena kay ikaw na anad ka sa malinong nga pagginawi, malinong nga pagsinalayo sa sulod sang panimalay, maintindihan ikaw sina sang imo anak. Gani go na okay nang plano mo okay nang plano mo nga lakat kang magpauli dito sa lugar sang ginikanan mo kung ginabudlayan ikaw dira sa sitwasyon mo subong upod ang imo bata kag ang imo mga apo kung ano makahatag katawhay kagalinong sa kaugalingon mo go na nagaedad ka na kag nagakinahanglan ka na sang pag-atipan nagakinahanglan ka na sang pagpalangga pamo ka na nagakinahanglan ka na sang panahon ay himua ang tanan, i-enjoy ang tanan kung anong mahatag mo sa kaugalingon mo para ma-compensate mo man ang self mo. Di ba la? Antes kita madula sa dutang luha ang ginahambal. Pero ang aton spiritual life, hindi ginaton pagkalipatan above all. Himuon mo gid ang tanan ng mga bagay nga makapahalipay sa imo. Kung diin ka happy, didto ka. Paamo ka na. Insakto gina iya. Kag don't worry, sa ginabulubadsyag mo na nga daw ginabudlayan ka maglakat. No. Ang lantawa ang mga ginakaon mo. Una-una, lantawa ang mga ginakaon mo. Lantawa ang imo sini lifestyle, ang imo sini ginahimo adlaw-adlaw. Bala may mahatag ina nga kayon sa kabuhi mo or hindi.
dumdumon mo ya may Diyos ang kalibutan, nagapaninguha pa ikaw nga mag-ayo, maayo ikaw magalawig pang kabuhi mo. Na? Kag tinguhaan mo nga hindi ka mangin mabugat, hindi ka bala makabig na nga, hindi kita mangin palasanon sa aton mga kabataan, sa aton mga apo. Amo na nga as long nga kaya pa sang powers na nga maglakat kag mag-enjoy, okay, go! Amo ka na bala. Likawan mo yung magagay problema. Palinunga ang imo pamensaron. Hindi kagin maghagay problema. Kabalo ka kinanglan sa mga pang-idaron, sa mga seniors na iton, kinahanglan happy always. Di ba la? Kinahanglan ligid. Amo na sila nila likaw sa stress. Kinahanglan may enough rest ikaw. Ang lawas mo, ang pensar mo, himuon mo, gidi na para nga, ay, psychologically, may epekto na sa lawas ta. Para nga, magmaga ng pamatsyagan mo, mapagsik ang pamatsyagan mo, kag feeling mo maga-enjoy ka pa. Ay, huugi na iya. At sa tutuod lang, pray ka kay Lord. Pray ka gid kay Lord. Nga tagaan niya ka duga nga strength. Tagaan ka lawig pa nga kabuhi. Mayo lang nga lawas. Okay, gina. Kag tagaan ka duga nga kusog para padayon man ikaw nga makaserbisyo. Makaserbisyo ka sa pamilya mo, makaserbisyo ka sa isig kapareho mo, makaserbi ka sa iya. Ano pang pangitaon mo sa kalibutan? Nothing, no more. Ibala Lord, yes, kabay paruwena nga ton sininahagtag sa imo man nga opinion, sa imo sa sini nga hapon, yes, makapa-inspired man sa imo. Kung nagaproblema ka sa umagad mo nga ginsalig niya sa imo ang imo sini pamilya, eksplikar kay maintindihan niya ikaw. Suportahan niya pa kagani sina mo, di ba? O pwedeng imo anak. Tapos, pwede to sila kakadto sa imo. Or hindi gani ipaggaya pa, okay, ikaw pa ma-share sa mga apo mo. Kay namigid. Kay namigid sinahiya. Batyagon. Okay? Erwena, inalang matugda ni Tita Wilma. Gani ka mo dira mga palangganaton nga mga tagpalamatiin nyo man mga istorya sa kabuhi. Mga nagakatabo sa inyo kabuhi nga para sa inyo problema. Wow, ari lang si Tita Wilma. Sa kutob man sa aton masarangay na. Pagi man sa aton pag binagbinag kag sa aton man mahangpan sa sinyo sitwasyon kag pagpangamuyo. Kita nagatingwa man nga makahatag sang aton maayo nga rekomendasyon, maayo man nga panugyan nga makabulig pahagan-hagan pamag-an sang inyo mabugat nga dughan kag makapatawhay sang inyo magamo nga paminsaron. Yes, pero tandaan natin, prayer is the most powerful above all. Na? Pwede nyo lang masulat inyong mga istorya. This is my life. DYEZ, Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Luxon Streets, Bacolod City. Pwede ninyo diri madulong kay pwede naman kita ka face-to-face or hulog ninyo sa post office or pwede man paagi sa aton account na sa FB kung may Facebook account kamo pangitaan nyo lang, search nyo lang Wilma Antupina Sugaton or pwede man sa aton sa ni Facebook page Action Wilma Sugaton. Okay na? Mga reactions nyo, dugay-dugay, na? Basahon na ni Tita Wilma. Mayong hapon, liwat ta. Gamonitor lang kami di sa imo via stereo, stereo sa transistor, kag FB Live, halin sa syudad, sang Dumaguete. Keep safe always, Tita We. Kita mo lang ni Sir Alex Montesao. Share dana ko no sa aton programa. Thank you, good Sir Alex. Kag ginatamyaw man ni Sir Alex, si Ma'am Vanessa Stark, kag Doc Mayong sang Rochester, Minnesota, kag Ma'am Jinky Dilagdon sang Phoenix, Arizona. Damo gid nga salamat hambal ni Sir Alex, no? Salamat liwat. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Sir Alex, thank you gid. Balik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Life Extension Vitamin D3. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga paliwat sa itong sinima nga naka-online. Yes, Miss Jane Hildori Candido. Or Candido Hildori. Ginabaliskad ko na iya, ma'am. Dira sa Sumag, thank you, Ged. No? Hi and hello lang dira sa imo, Ana. Kamusta lang dira, ma'am? Yes ko no, miss you, ma'am. Galabay ko sa Sumag, hindi ko
Hindi, takada ma-imagine kung diin kaayon. Paamo ka na. Kay gusto ko lang mag-say hi and hello sa imo bala mamaw na. Ma'am Virgil Pinda na karon ko lang nabasa ko ng imong reaction ma'am na namian gid ko na isang reaction mo. Deserilyn Serrano. Good afternoon, Tito Wilma. Tamyaw lang ko kay Linlin nga nagapamatigid sa imo. Salamat, Gid. Diri sa may barangay issue kawayan, Linlin. Diri sa issue kawayan, thank you, Gid halin kay Deserilyn Serrano. Sir Rufino Eregabino, yes, good sir. Agwigig ko na karon lang. Tagaan na ligwang imo sa ni opinion. Bibi Gregorio Yulo, yes ma'am, good afternoon man. Good afternoon dito while watching lang kami diri sa barangay Minuyan, Murcia. Belated happy birthday kay Rubino Lado and Daisy na Tibuok. Salamat Tito We. Ella na Tibuok Kina. Tito We, mapalagas lang ko tamyaw please. Kay Luz Gustillo na sa may Kalong-Kalong Airport. Monitor ni siya now sa This Is My Life ta. We love you, Tita Webo, ka-inspire ko bala mo. Ma'am Virgie, thank you, Git. Again, dira sa Kalong-Kalong Airport, mayong hapon lang dira, no? Kay Luz Gustillo. Okay, sa issue kawayan, ara sila. Happy Monday and good afternoon, Tito We. Present always kami diri sa Myselin Homes. Ari si Daitel Maigwico, Lydia Bibing, Jennifer, and Mercedes Lambert sa may Buena Park. More power and God bless you and your family. Thank you, Gid Ma'am Virgie, kag sa inyo man tanan. Dira man sa may handumanan kay Sir Rufino Eregabino. Kamusta lang kuno ang hambal ni Nanay Clemencia? Kay tikahapon Sunday, di ba kita ay kami. Ida Ramos, good afternoon man and thank you sa imo. Manuel Jan Ong Grand Kapal. Mayong hapon lang dira sa imo and thank you, Gid. Yes. Okay, enough lang nanay kay atake akong tutunlan. Ha, karon naman. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagama't-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Okay, shout out lang din ako sa sitio Dulong sa Barangay San Miguel. Salamat gid Inday Daisy. May damo gid nga salamat. Ang hambal ni Ma'am Virgil Pinda. Yes, thank you gid Ma'am. Sakto na Tita We, enjoy lang kita na. Mag-TikTok ka bala? Ako gani 70 na edad ko. Basta makaya ko TikTok gid kuya na inom ka Zenton Plus Gold kag Mighty C kag pray lang gid kay Lord. So inaagi na panghambal sa nga iton sini mga naka-online, let's say sa iton mga listeners, based ina sa ilaman nga experience. Ako na mian gid kun ina Virgie, bala kay malipayon gid man ni siya nga babae, no? Di ba Ma'am Virgs? Maka video na sa gani sang iya pag TikTok send yun na rin kay Tita We gayuhom gid ko na kay nga sila may mga abilidad na
May mga abilidad. Ako yaway, kaya nga, kung tiil pulos to, hindi ko kabalo, sina. Okay, hindi gin magproblema, hambalon mo lang sila nga mabudlay na sa imo. Hindi ka dapat magproblema para wala stress. Kag i-pray mo ang mga kabataan mo, ang apo mo nga maayo lang, magsalig lang. Hindi lang magpalibog, kay hindi na maayos sa imo. Intindihan ka na sa mga bata mo, kag umagad mo. Thanks, Ma'am Ana. Thanks for the big heart, di ba? Insakto ginaiya. Mientras gatigulang siling ni Ma'am Virgil. Mientras gatigulang kita. Enjoy lang gid kita. Hindi magpa-stress kay amo ning makahatag balatian sa aton. Mag-TikTok ka sender or mag-walking. Ako, ga-TikTok gid ko, basta makaya ko. Kag 70 na ang age ko, kag may mga apo naman ako. Sender, pray ka ha, always gid kay God. Wow! See, ma-inspired ka na iya kay Ma'am Virgie, di ba? Tawag good PM, please greet Roslyn Inson, sa Barangay Malvar, Pontevedra, ginaga panur si sang gisi sang iya pants, kag si Gima Laos, ginaga manicure, ay sana all 0031. Dali lang kay Ariho, ang reaction pag sa ano ta naman niya, sa ito naman ni text hotline na siling ni 5413. Good PM tita ho, bala tita. Nanay, kapasar na sa mga bata naton. Mga nanay, kapasar na sa mga bata naton. Tapos magpangabuhi na sila. Kita man gyapon. Mabantay sang ilang mga bata. Karelate siya. Wait ko lang si Tuto. May note pa tubo. Si Nining ng Gapdamya. 5413. Sadya. Siling naman ni 17:30 titawe pahabol lang na tamyaw taga City Ubo sa San Enrique. Monitor ko via YouTube ta. Kay ambot na langgol pinaghinay amon radio. Thanks gid titawe April Joy Bueno Flor. Gaston. Okay? O pila lang ina kayo ang horoscope ta nagapangilay. Hindi ko naman na sila karon matapos pero akigan yun naman si Tita Wilma. Okay, kaduan na ito na itong mga zodiac sign para man sa itong horoscope sa lunas nga adlaw. Ano gani? Lunas na subong Tita Wilma, na? Hunyo, gabalik na sa Mayo, always bala mo. Hunyo, 3 na tuig 2022. Una-una ito ang zodiac sign nga Gemini. Yes, mga Gemini. Mga natao ini sila Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Maayo. Ang sitwasyon mo sa imo love life, gasaka na og sa imo horoscope na sitwasyon mo. So, likawan mo lang anay. Likawan mo anay inang hingalit bala nga pagpakig-date sa imo girl or boyfriend. Kag abi mo Gemini, baw kanami. Kay nagaog yun gid ang adlaw nga ini sa pagpadugang sang imo ihibalo, na? Imo ihibalo or kaalam kag imo man eksperyensya. Ang kabalaka, na? Ang kabalaka sang imo pareho dapat pasalamatan mo gid ina. Masuwerte nga mga numero 6, 7, Justice 7 kay 26. Peach is your lucky color. Gakatul ang puntas ang dapa ko nga ilo. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman Hunyo 22, Hulyo 22. Cancer karon nga adlaw or maybe tomorrow, paamo ka na. Mabatyagan mo na lang, ay mamarasmasan mo ang imo kaugalingon nga ada kagali sa alang-alang nga sitwasyon, na? Ay, oo. Ang komplikasyon na tungod sa kwarta, ba mo ginambudlay basta kwarta, no? Maagi lang na siya. Gani likawan you get, no? Ako kontra ko gid na hindi gid ko na konforme nga ang kwarta among lalisan bala permi ha, na? Kinahanglan kun ano ang problema istoryahan. Ay ang kwarta wala masiling tangaw sa imo Tita Wilma wala pulos ang kwarta pero hindi, no? Tanan kita nagakinahanglan sang kwarta pero hindi dapat awayan ang kwarta. Kung problema na tungod ina sa kwarta nga awan, pungkuan, pathag ang tagsa-tagsa kabahin. Kagabululigan, nga mangin maayo lang ang tanan. Gusto na Tita we. Cancer 8, 11, 24, kag 36. Navy blue is your lucky color. Sa mga Leo naman, ang mga Leo Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Yes, Leo, don't worry kung
may nabatyagan ikaw nga kakulba, tungod dala lang ina sang sobre nga kakapoy kag pagpamensar mo. Nga ama, nag-ano ikaw? Ha? Nanong likawan mo ang magbatsyag sang pagpangduha-duha. Okay? Maswati mo nga numero 4, 27, 30 kag 40. Wine red is your lucky color. Mga Virgo naman, Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Galastuhon, abi iplastar na sa husto. Na? Virgo, iplastar gid sa husto ang mga galastuhon mo kung mga balayran mo. Mga balayran mo sa mga ginutangan mo, Virgo. Importante man, bulig, no? Kinanglan ang bulig, importante para sa imo ang bulig sang imo mga palangga sa kabuhi. 5-9-27 kag 41 mga maswati nga numero. Indigo is your lucky color. Yes, mga Libra naman Setyembre 24 to Oktubre 23. Yes, atubanga sa maayo nga pamaagi ang problema nga ina para ikaw magmadinalagon. Ang kuna ang imo pagka-creative, no? Ang paminsaron mo ba lang maayo kaya mangita pagi, ganita na siya, ka-importante na para sa imo. Ha? Okay. Libra 4, 8, 27, kag 42 sa magmaswati nga numero. Hot pink is your lucky color. Yes, mga Scorpio noong Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Yes, Scorpio. Ari, ang paghiliog yun or kooperasyon sa trabaho, lubos gid nga saligan sang imo mga kaupdanan karon nga adlaw. Suportahi para nami balahaw na kag ang banas nga imo ginausoy para gid sa imo kaayuhan. Gani go Scorpio. Justin 9-26, 27 kag 29 magmasuwati nga numero. Honey yellow is your lucky color. Okay. Una pa lang inagabahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Dira sa Barangay Lagran, hala Carlota sa Pilar Compound. Good afternoon. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos ni. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sa basura. Thank you, Gina, sa pagabot kay Tita Wilma. Happy watching from Handumanan, Bacolod City, Negros Occidental. Adi may kapangayo, the text may to girl lang daw, buot lang si Johnny Galiasang si Palay City. Salamat kita we. God bless and more power sa imo. Salamat gid. Okay, sa gusto makig-friend sa iya, riya cellphone number 0963 320-6210. Again, 0963-320-6210. Daligid lang imponto le stress, Action Radio Philippine Standard Time. Ay tunay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
Galing. Oh, salamat, Gid. Ha? Ay, oo nga mga anak ko. O, Gid. Sining pa natin sa Rufino, gani. O, sa sender, bawal ang sad. Always happy. God bless you always. Tihamakin mo yan. Nabatian mo ina. Nabatian mo ina Inday Rowena sang Baguio City. Okay. Sige, Tita Wilma, pero hindi ko mangutang Lunes subong. Tapuson ko na. Ha? Sagittarius, anay, katuway na ito na mga Sagittarian, mga nataon Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Don't worry, mga Sagittarian, kung maka-encounter ikaw sa mga pagbago karon nga adlaw. Kinahanglan, kung may problema, madali mo yun na masolusyonan, basta ipaagi mo lang sa matawhay nga pagsugilan nunay. 1, 2, 29, kag 40, mga masuwerte nga numero, purple is your lucky color. Kag sa mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero, just 9. Malampuwasan mo, makakita ikaw sa maayo nga paagi Capricornian kung paano mo mapabugnaw ang mainit nga sitwasyon sa inyo relasyon sa imo palangga sa kabuhi. 5-14, just 8 kag 26 ang mga masuwati nga numero, green is your lucky color. Kag sa mga Aquarius, ang mga Aquarius Enero 20 tubto Pebrero, just 8 nan amo na iya. Problema mo Aquarius, malampuwasan mo. Importante ang relasyon, matagaan mo atensyon, kag syempre ang imo pagid ikaayong lawas. 7-12, just 8 kag 42, green is your lucky color. Yes, Pisces, ang mga Pisces Pebrero, just 9 tubto Marso 20. May mga pagbago sa imo trabaho, Pisces. Hindi mo pagpadayunon ang isa ka bagay kung wala ikaw nakahibalo kung anong padulungan sina. Inang hambal sang imo horoscope for today, Pisces. Hindi ka man magpautang kwarta, kay chances is hindi ka mabayaran sa imo zodiac sign. 8-13, just 7 kag 20, ruby red is your lucky color. Aries, ang mga Aries, Marso 21, tubtub Abril, just 9, wala kagid sang mapaabot karon nga adlaw nga bulig. Aries, wala kagid sang dapat saligan karon kundi kaugalingon mo gyud na paninguha lang ang imo social activity, pwede mo makabulig ina sa imo na kag makabukas ina sang bag-ong pag-usbong sang pag-igugma sa mga sa mga singles. 1-5 just 7 kag 23, blue is your lucky color. Kag kay tipusin natin nga zodiac sign Taurus, ang mga Taurus Abril 20 tubto Mayo 20. Usisaas ang maayo ina mga bag-o nga proposisyon nga tanyag sa imo antes ka magkomporme or antes mo na suportahan. Ang anuman nga transaksyon, mas nami himuon mo ya sa aga para good ang resulta taon. 9-11, just 8 kag 40 mga masuwati nga numero metallic green is your lucky color. Okay, nabatian na itong text sa mga zodiac sign para man sa itong text sa horoscope. Karon niya nga Lunas, Hunyo 13, tuig 2022. Tiyon na sa pagpaalam ni Tita Wilma, relax lang, pasensyang wala na itong malabutan. Ang ito na Bible verse of the day halin sa 1 Corinthians chapter 2, verse 9. However, as it is written, what no eye has seen, what no ear has heard, and what no human mind has conceived, the things God has prepared for those who love Him. Salamat, gida. Miss Sharon Padilla, dito sa Silay, thank you. Good afternoon. How are you, dear? Okay, standby sa may tahong nga drama mensahe sang paghigugma. Buwas na naman. Standby na. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!